Center sa Iloilo City Center malapit na nga matapos. Samtang iban pa nga sites ang operational na. Malapit na nga matapos ang eye care building nga ginapatukod sang lokal nga panguluhan sa Iloilo City Center, Gaisano site. Suno kay Mayor Jerry Treñas, state-of-the-art ang building bangod ini ang Mangin Command Center, ilabi na sang traffic lights kag CCTV sa bugos nga syudad. May ipahamtang man nga CDRRMO team dere para sa madasig nga pagresponde sa emerhensya kag kalamidad. Suno kay Mayor Jerry Treñas, ginapanan-aw nga matapos ini sa masunod nga duha ka bulan. Ang pondo sa mga counterpart partners kaangay sang Mega World Corporation kag National Resilience Council ang gamiton sa pagbakal sang kinahanglanon nga mga equipment kag pasilidad. Ang eye care center ang sa Gaisano taman tapos. Siguro Abril or Mayo na matapos na. Ginaistoryahan ko na si Donna kay may ara kita na assistance through the National Resilience Council, NRC. May 20 million nga assistance ang Mega World ginatag dira sa NRC para sa mga equipments na dira, no? So ginaistoryahan ni Donna subong upod sa NRC para nga ang inisyal sila mabutang kung anong kulang te pangitaan ta. Sa pihak nga bahin, operational naman ang iban pa nga mga eye care building suno sa alkalde, samtang ang iba naman ang ginatapos na. Ang Kalumpang to sige na to siya. Operational na. May mga kulang-kulang nga jutay nga equipments te ginamatamat na butang. Ang sa Balantang to operational naman. Makita nyo dira na sa Balantang Elementary School. Ang sa Ungka ginaobra na to sa duta sang mga Hamora. Kag ang Esperanza, ang Suok, ang Nabitasan, may isa pa bala mo. Mundumduman ko, tatlo lang. Basta may isa pa. Tanan may kwartana ni. I-bid na lang na. And then, short of award, after sang banning period, i-award na para sige-sige na. Ang pag-angkon sang eye care buildings ang kabahin sang plano ni Mayor Jerry Treñas nga mahatagan sang maayo nga serbisyo ang kada Ilonggo pinaagi sa organisado nga disaster management. Isang Iloilo City sa ginakabig livable city bangod sang kapasidad sang lokal nga panguluhan sa paghatag sang balanse nga pangabuhi para sa mga residente, ilabi na ang paghatag sang prioridad sa ikaayo sa mga pumuluyo. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Treñas liwat nagakampanya sa publiko para sa booster shots ng COVID-19 vaccine. Samtang, Unity Walk kag Proclamation Rally sang Team Uswag hiwaton sa Sabado. Wala pa maatag kung mangin alert level 0 na ang Iloilo City kag ang bugos nga pungsod sa masunod nga bulan. Suno kay Mayor Jerry Treñas, wala pa sang impormasyon gikan sa Interagency Task Force kung anong masunod nga alert level status apang sa Iloilo City padayon ang pagnubo sang kaso. May mga adlaw nga 0 ang na-record nga COVID-19 cases, gani kinahanglan lang magulat sa IATF. Ang IATF daw ga alang-alang. So maulat lang ta sa ila kung ano man. Luyag ni Mayor Jerry Treñas nga matutukan ang paghatag sang booster shots bangod bastante ang bakuna sang syudad. Suno sa alkalde, mahinay gid ang roll-out kung ipasanggid sa una nga duwa ka dose. Base man sa obserbasyon, manubo man ang numero sa mga kabataan nga nagapabakuna. Ang booster shots daw malubo-lubo pa ta, hindi man not as strong as the primary doses. Kag ang kabataan, no, may nainay ta. So, dasig-dasigon ta. Gani, gindala na sa district centers ang vaccination para mas malapit sa mga pamuluyo nga maluyag magpa-booster o kung mga kabataan nga yara lang sa barangay. Sa piyak nga bahin, kasado na sa Sabado, Marso 26, ang Unity Walk alas 3 sa hapon kag Proclamation Rally sang Team Uswag sa Efraim Treñas Boulevard sa Barangay Nabitasan, La Paz. May 15 areas sa nagkalain-lain nga bahin sang syudad nga amo ang magatingob para sa rally. Mangin dinapit nga bisita ang halangdon nga senador nga si Franklin Drilon, magaabot man para mag-upod sa rally ang bata ni Vice President Leni Robredo nga si Aika Robredo. Pagaupdan sang Blue Angels volunteers, gikan sa nagkalain-lain nga distrito ang Proclamation Rally sa Sabado. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.